Fernando Maratir, no? Sa initial nga investigation sa mga kapulisan, apat ka mga suspect nga mga armadong mga katawhan ang nagsulod sa ila sining puluyan kagin pangtero ining mga biktima mga kaaksyon. No, gilayon man nga nagpalagyong mga suspect sa mountainous area sa ngamong lugar. Sige pa man ang operasyon sa mga kapulisan kagatapos ang Philippine Army dito sa area sang Valle Hermoso Oriental Negros. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Pediatric vaccination ginpatigayon sa Candoni subong adlaw dungan sa relief distribution sa mga nahalitan sang Bagyo Odette. Dalon tana karon we baksyon na Marlon Hinovia kag sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Akson Artay Hupon pamuno sang National IETF o IETF sa Bacolod nagalaom nga mas maganubo pang kaso sang COVID-19 sa syudad pagabot sang bulan sang Marso. Sa balita naman sa BCP o igabalita ni Akson Eric Magbanwa, isa ka persona voluntaryo nga nagsungka sang iya armas lutang sa kapulisan. Pagadap sang armas baylo bugas ginpabakod pa sang kapulisan sa syudad sang Bacolod. Sa nukpong balita sa Banwa sang Hinigaran, pamilya sang nadudahan nga aswang desidido nga magpasaka kaso saksi na lang ang kulang. Kadugay na ning balita, wala pagyapon ka pasaka, ti ang saksi ga duha pa man guro Kaya ang saksi to do, mga ingod malang to sang puluyan, sang sining nagapos sa isa ka ginang mga kaaksyon. Kag sa Bago City, kaso murder na tala na ipasaka batok sa nagpatay sa panel driver mga kaaksyon. Dalo na ni aksyon na Brian Morden karon ang detalye sa nukpo samtang sa balita sa patrol. Igabalita ni aksyon Alvin Graba, 62nd IB. Sa Philippine Army may bago nang battalion commander. Samtang sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, igabalita ni Akson Roger Gotib pediatric vaccination para sa 5-11 anyos nga mga bata ginpadayon subong adlaw sa siyudad sang Cadiz. Sa balita naman sa unang distrito sa ngaton sining probinsya sa San Carlos City, 4 ka persona arestado bangod sang illegal nga pabulang sa mga syudad. Sa 3rd District naman sa Victorias, igabalita ni Akson Arlo Tikar ang gulo sa utang amo ang malapit nga motibo sa pagpatay kay Iksan Ompar, person of interest hindi pa matumod sang kapulisan. Sa balita naman sa National Liga, inimay kang tanan sa Pilipinas nakalampuas na sa crisis stage sang COVID-19 pandemic. Suno kay Health Secretary Roque. O kon kay Health Secretary Doki, mga kaaksyon, no? Dole ginpa siguro sa International Labor Organization ang pag-imbestiga sa harassment sa mga labor unions. Kag Pilipinas sa matamat na nga padulong sa new normal suno sa DOH. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huling. Mga
detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Matamaton talang ni mga kaaksyon, no? Kay hindi sampagargid ay puwerte. Sige, matamaton talang niya. Karon dugay-dugay mga kaaksyon. Pangbasahon taning inyo sininga mga ginpang likes, likes, kagin padala nga mga mensahe, kagin share sa aton sining nga programa. Tirahon ta na karon dugay-dugay ha sa aton sining nga mga kaaksyon. Dali gilang kaya rin ang resulta ho sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Webes Pizza 17 sang Pebrero tuig 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 11 kag 3 liwat 11 and 3. Magabalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon tang pamati sa sining udto. May lang pagpamati kay Reggie Valencia Tilanas, kay Ray Flores Baryoga, Alex Fuentes, salamat gid sa inyo, no? Nga pag-monitor kay Christian Kabalan Kasipong, no? Lisa Montecastro Narciso, salamat gid. Jefferson Dr. Lamberto Kin, Marilo Travilla Catinoy, Rodora Syuco, Olmiha Mered, kay Liberty Binitin Obaldo, Adonis Pabon, Virgilio Pios Baluarte Sr., Edka Asphalt, may lang pamati, no? Alex Fuentes, Maria Leia Marabailes Banaglorioso, Freddy Porras, Ads Holiesa and Alejandrino, no? Rowena Castillo de la Cruz, Jan Acosta, Morales Quilio Fili Alieza, and Ricardo JRJ Balinas. Malang pamati. Okay, sa kay Marilo Travilla Catinoy, ara naman, no? Daligid lang kay ma-check ita driho. Rowena Castillo de la Cruz, Morales Quilio Fili Aliesa, and Madam Virginia San Antonio Olpenda, no? Finayaon, salamat gid Finayaon. Okay, sige, daligid lang kay mangita tadiyo kung way pamatamya, no? Freddy Porras Jan Acosta, si Judy Ann B. Ligahe. May lang pagpamati. Lisa Montecastro, pamati sa Dua Qatar. Haylang sa pamilya sa dira sa Himamaylan City, Montecastro and Narciso family. And sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pagpamati sa iyang anak sa kay Rosalind Bison kag sa iya pamilya sa Calatrava kag Noli Olpenda sa Iloilo. Pamati manalin sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda. Lorna Diligencia sa Cadiz City kay Rosflaque, shout out lang sa migaya nga si Georgia Gargasiran sang mayong udto. Ayos. Okay. From Hisosa Heights, Jefferson Dr. Lamberto Kin, salamat gid Jefferson. Okay. Adonis Pabon, salamat gid watching live from Singapore. Salamat gid Adonis Pabon. Sige. Daligi lang Richard Tang from Sagay. Thank you gid Richard Tang. Ayos. Sige, daligi lang balikan ko lang kamo dugay-dugay para pa sa dugang sininga mga informasyon kag pagbasa naton sa inyo sininga mga greetings. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga ginagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basic. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:18 na naton oras, mga kaaksyon. Bago talang tugin balita ang sa area sang Balye Hermoso, ang may press statement gilayon nga ginpadala ang katapos ang New People's Army pagi sa kay KGV Regalado, spokesperson sang Leonardo Panaligan Command sang New People's Army o kunin PA Central Negros Front, mga kakson. Sunod diri sa pahayag ni KGV, isa ka unit sang Red Fighters sang LPC-NPA ang nakatigayon nga makakuha sang shotgun, 45 caliber pistol, isa ka 38 caliber pistol, and pistola o revolver, and 357
caliber revolver ni siguro ay 357. Along ini kag mga balas ini, no? Matapos sang raid nga ginpatgayon sa ginaligar nga Armed Forces of the Philippines Intel Asset, no? Sa puluyan ni Barangay Captain Benitez o Barangay Captain Beatriz Perater sa Barangay Malansa, Valle Hermoso, Negros Oriental, and mga alas 7 kagabi. Ining si Lucio Perater, 60 years old, banas ang kapitan kag si Tony Perater, 35 anyos, ang ila sining bata ang lunsay kuno mga asset ang napatay during sang operations nga nagpalupok sa mga katapo sang NPA. Si Barangay Captain Perater, upod Sanday Lucio kag Tony, ang mga notorious agents kuno sa Armed Forces of the Philippines actually involved ini sa pag-promote sang militarization and pagtukod sa mga detachment sa area despite sang oposisyon sang mga katawhan, mga kaaksyon. Gamit ang mga ginkonfiskar nga mga armas sa pagpamahog kag pila pa ka mga activities. Ina aligasyon sang mga katapo sang New People's Army. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:21 nga oras, live extension coffee mix, ang live extension. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. Katuan taning balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol 62nd IB sang Philippine Army, may bago ng battalion commander. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Pungko bilang bag-o nga commanding officer sang 62nd Infantry Battalion, ining si Lieutenant Colonel William Pisase Jr. Matapos nga ginbusulan sini kahapon nga adlaw si Lieutenant Sino to, Colonel Pitate? Pisase. Pitase? Pisase. Daw Pitate man siya. Galing kay nag-letter S siya, abi. Pitase? Pisase. Pisase? Yes, sir. Oo. Matapos nga gimbuslan niya kahapon nga daw ining si Lieutenant Colonel Melvin Flores. Sunod diri kay 3rd ID Philippine Army spokesperson nga si Major Kim Apitong, ining si Pisase nga nag-serve bilang Assistant Chief of Staff for Personnel o kung G1 bala aksyon na Rex sa idadom sang 3rd Infantry Division Philippine Army nga nakabase dira sa Mindan Capiz. Sa diin ining si Flores naman ang nagserbi bilang battalion commander sang 62nd Infantry Battalion nga nakabase dira sa Central Negros. Nagserve siya for 2 years kag karon assign na sa higher headquarters dito sa Manila Acciona Rex. Now gindugang padigid diri ni Apitong nga ginakabig ini sang 3rd ID nga ang ining bag-o nga assignment ni Flores isa ka career advancement o kon promotion, in short Action Rex, kay kunti Lieutenant Colonel siya tip base ma-promote bala for Colonel. That is why na siya subong sa bag-o niya nga assignment sa national headquarters. Now, gindugang pagida diri ni Apitong Action Rex, ining change of command kahapon nga adlaw dito sa may Libas Isabela,
ini ginpangunahan mismo ni Major General Benedict Arevalo nga gintambungan man ni Brigadier General Inocencio Pasaporte sang 303rd Infantry Brigade. Ano ganin nga company ni 94th? 62nd. 62nd. Ano ning mga areas nila ganin? Ang ila sini nga area ang Central Negros Action Rex and that includes ang area sang Gihulngan. Central Negros plus Gihulngan. Yes, sir. Why nilabot sila sa Balyehermoso? Kaya ito paray maning Gihulngan kag Balyehermoso mo? Oo, i-check ko man ni Action Rex sa base may ara pagid nga bag-o pagid nga base mga kuha makita sa bagungan. Oy, check ba kung sako pa na nilang Balyehermoso? Oo, kay ato tong report mo bag-ugid lamang Action Oo, Rex. tong Oo, magamay mapagmana. bla tong banas ang Naditarmahan. kapitan tong pinamatay to kagabi sang NPA to. Gani man. Actually, yung press release nila ganit nagpakilala man sila nga mga NPA ko no. Oo, sa idalom sang ano ni JD Regalado command bla. Oo, yes, Action Rex. Pero this time kay Kumubay bag-o naman nga official si Colonel Pisasi. Din siya ganin naghalin si Colonel Pisasi ni. Ano to? Sa third ID siya ang Chief of Staff. Sa third ID sa Mindan Capiz. O sa Hamindan Capiz. Oo, ang iyang nga posisyon dito siya ang Chief of Staff for personnel. Buting ganon, siya ang naga-manage bala Action Rex ang mga pila ka mga personnel of course no sa nga Philippine Army. Ang request o kung ang mando diri ni Arevalo sa iya nga ipadayon ni Pisasi ning maayo nga naumpisahan bala nga projects ni Colonel Flores kag of course malimpyuhan man no nga pila ka mga barangay nga apektado sang CPP NPA paagi sa ila sining community support program kag ipadayon man ining ila sining genuine transformation rather and reformation agud mabalik man sa sabak sang gobyerno ining mga NPA na lakip na ang mga supporters sang NPA paagi sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Kay kung mo nagahilapit naman ang local nga election action rex sa local kag national sige manduan man ni Benedict Arevalo si Pisasi nga ipadayon ang pagpakig-angot sini sa mga kapulisan kag iban pa nga ahensya sang gobyerno. Ari ang pahayag ni Major Kim Apitong. As always, ni-remind po ng ating commander yung bagong chief ng 62nd Infantry Battalion to maintain yung mga accomplishments at mga mandate ng 62nd Infantry Battalion doon sa area. And also, pinaalahanan na it is election period at malapit na yung election and to continue yung collaboration with the PNP and intensify yung convergence with the Commission on Election in all the election-related activities for this coming election. At the same time, ay maging alert pa rin at hindi ibaba yung guard in terms of peace security, yung continuous pa rin yung mga combat operations, continuous pa rin yung civil-military operations, continuous magpa-facilitate ng mga programa ng NTF-ELCA kung saan ay collaboratively ginagawa together with the other member agencies. Yun lamang po yung kanyang alala. And he congratulated po yung former commander and also he is assured na yung bagong chief ng 62nd IB will improve pa yung magandang performance ng battalion. Bago po nag-assume si Colonel Pisasi, saan po ba siya nang galing, Major? Colonel Pisasi siya yung G-staff pertaining to personnel. So it's all about administration of personnel. Nakita ng ating commander na siya ay magaling sa management ng personnel and resources. Kaya nga sabi ni commander, isa sa mga key ng maayos at talagang leader ng isang battalion is yung marunong mag-manage pagdating sa resources. So he did well, yung si Lieutenant Colonel Pisasi did well in managing yung personnel natin dito sa division and he was given the opportunity to be the battalion commander for 62nd IB. Ano po bang mangyayari ngayon kay Lieutenant Colonel Flores after that he was being relieved yesterday? Kami po sa sundalo talaga, meron din kaming mga tinatawag na career path. So I believe the career path of Lieutenant Colonel Flores will be assigned siya in Manila sa higher headquarters na for his career advancement. Promotion na rin po. Yes, sir. Opo, sir. Aksyon Rex kabahin gid namang inisang pahayag ni Major Apitong. Report gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba.
mga kaaksyon sa din ka mga bahisang pinaslabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson Alvin Graba, balita sa Patrol, Live Extension Super Fiber, may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Una sa tamang serbisyo. matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa iluhantang balita ni Aksyon Art Taghopon sa Bacolod City Government Center, taga-pamuno sang IETF sa Bacolod nagalaom nga mas maganubo pang kaso sang COVID-19 diri sa syudad pag-abot sang bulan sang Marso. Kabay unta, no? Ibaloon ta ang balita upod kay Aksyon Art. Ihopon, Aksyon Art. Action Rex nagalaom ang local IATF chair diri sa Bacolod si Vice Mayor Elsie Familiaran. Kaya kung magpadayon lamang ini ang pagbubo sa kaso diri sa bahin sa Metro Bacolod, di malayo nga pag-abot sa bulan sa Marso, mas maganubo pagid ang alert level status sa syudad. So no iya sa kay Familiaran, ang isa ka bayong indication sini bangon nga way labot kay everyday ang record sa Bacolod naganubo gid kay in fact naglabot kini sa single digit. Ang mas nami pagid kay way sang positive bala no so mga kinapatigayon nga mga testing no especially sa monitoring sang city. So, sunod rin kay Familiaran, kung singiyon lamang sa Bacolod noon, ang pagsunod gihapon sa panugyan sang syudad, especially the Mayor Bing, nga maghalong interni, kag hindi pagkarintan, hindi magatag kumpiyansa, siligyati akong posibilidad sini, nga masikon himuon sang National IETF kag DOH sa ulihi, nga ipainalong kita sa alert level number 1. Kaya ganing nga panugyan, subong kay sige ang vaccination drive sa city, especially sa 5 to 11 years old. Ginakumbinsi ang mga parents kaya kinahanglan una ang kabataan sa mga vaccination centers. Siya rin nga palayag ni Vice Mayor Elcida Familiaran. Ang aton cases are going down, no? 16, 12, pakmera ganyan. 9. Ang aton yung risk level, DOH and National IATF na nag-design. But ang instruction niya ni Mayor is to keep continuing reminding our constituents na maghalong. Sa Mayor, ganito, it's a choice we have to live with COVID. And dati 2 years na kita nga nag-away sila. I'm sure tanan nakabalo na ng mga preventive measures. So muna ng mayor, nag-kick off kita sa ages 5 to 11. And the COVID action art ang advantage kung vaccinated. Sobra na 560,000. Palayag ni Vice Mayor Elsie Familiaran. Now, mag-uungin lang ng interview si Sir Ernie isingin ko lang siya mo pabati ko lang sa reports ko lang ng tingog niya. Parti sa monitoring, sa local price monitoring rin sa city, ang karne galing isang baka, mga pulo, tub-tub 20 pesos kin ang gitaas kada kilo. Ang sa baboy, mga 10 pesos kin ang increase. Pati sa from 200, 220 to 230 na, subong? Correct. Grabe nga pagtaas. Di ang reason sini, ang
Huwag tani pagkantuan, mamaka or mamamoy, mahal kita na. Amo na nga sila yung marimayaw, panay bakal to sa kasasa, mahal magyapon. Mahal magyapon kung isda. Gani, Do, nawagin pa sila tinano tuwan. ang tikang nila sini. Ate, Na-konsulta ni sa kay pagod DTI? Ha? May panugot ni sa DTI? Hindi mo na, kay kung na mo na, so siya na sa DA, Department of Agriculture. Department of Agriculture. Kaya mo na, YB supply subong bayo eh. Kaya sang mamoy kag Wala di supply subong? Oo, lukulang ang supply. Kaya mo na nga may pagmahal. Ano sa lang presyo rason nga of Sobex. nagmahal? Kay Jutay Amo lang. supply Na, amo na Sobex. So, kabay pa makuha niya, madisponihan ni kag ubo in the coming days. Pero pabati ko naman, tingog ni Sir Ernie Pinida. Balita ikan sa Bacolod City Hall, aksyon ay tayo po magka-aksyon din kaman sa Pinas. Naputol ka sa hamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Kidakson R. Tayhupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Pwede ba nga maghubi na may The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home. Katuan tanay balita ni Aksyon na Marlon Genovea sa Kapitolyo Provincial ini may kangtanan sa pediatric vaccination ginpatigayon sa Banwa sang Candone subong adlaw dungan sa relief distribution sa mga nalitan sang bagyong Odette. Yaring kaudan sang report ni Aksyon na Marlon Genovea sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa rin nga mga talion dari sa may banwasang Candone, partikular sa poblasyon west, kada poblasyon is nagapanayon dari ang pediatric vaccination o kung pagbakuna sa mga kabataan edad 5 tugtog 11 ka tuig. Gindungan ini sa ginpatigayon nga distribution sa nga provincial government nga gintabunuan gid sa mga aga ni Governor Bong Lacson. Hindi pa ni may baluan kung pila ang turnout o kung pila ang kadamuon sang ginbakunahan o kung pagbakunahan kay sige Action Rex no pagturok sang vaccination team alin sa provincial health office. Pero kita anay sa sining relief distribution kay bago lang natapos no ang duha ka distribution areas nga ginkantuan ni Jova Lacson. Male 476 tanan ang mga recipients o kon individual nga nagbaton sang food packs, seedlings, kag ang house construction material, ilibinigid ang steel, roofing materials, Axorex. Mga more or less
mga 7 million ang balor sang roofing materials na ginhatag sa subong nga mga peryon. Ang una, ginkatuan ni Gov, Poblacion West, 833 ang mga residents kini nga nagbaton. Ikaduwa ginkatuan niya, Poblacion East, Covered Court, 643 ang mga nagbaton sang bulig. Nauban wa sang kandoning ikalima nga lugar diri sa may Chicks area nga ginkatuan ni Gov para sa relief distribution. Ang sunod nga katuan niya sunod sang Kabankalan. Pero natabuan action Rex nga naubos na ang budget para sa roofing materials. Ang himuon sa sunod sang Kabankalan ipanagtag ang financial assistance. Ato bala ang 91 million pesos nga ginbulig diri sang National Housing Authority. Amo na ang ihatag nga bulig dira sa may sunod sang Kabankalan. Galing wa pa sang ipalihag diri nga petsa si Gov Lacson kung saan ini ipatigayon. Yan si Gov Lacson. 7 million for 1,400 recipients. Yes, these citizens of in COVID, now they added calamity. Mayara mo sila gin-donate. I think good for 80 recipients. Kabangkalan, but I think because naubusan naman ta sa budget for roofing materials, we will start distributing the financial assistance. Kabangkalan and also the 5th district from NHA. Ang wala na subong ang next na ito na gina-target. Practically all of our budget, no, iya sa province, ari din sa 6th district, nakulangan pa gani, no, because hindi nataka tag-roofing materials for Kabangkalan. That's why now we will avail of the financial assistance from NHA. Si Governor Bong Lacson, report ikan sa Banwasang Kandori, Akson Marlon Heroya. Mga ka-aksyon sa Dinkaban sa Pinas, laboton ka sang amon balita sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa basulod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa iluhantang balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, si Akson Brian Morden on standby. Ini may kang tanan sa pamilya sang nadudahan blatong aswang kunuhod. Desidido nga magpasa ka kaso, saksi na lang ang kulang. Kag update man sa kasong murder na talanang igapasa ka batok sa nagpatay sa panel van driver sa detalye sini. Upod kay Akson Brian Morden. Sa detalye sining balita, Action Brian. Action Rex, gina-prepara na kag plastado na ang kaso nga inog-file sa tong mga pamilya kag mga tao dito nga amo ang responsable sa ginaligar nga paggapos kag subong ang higot sa liog kag pagtabli nga sa puno sang kahoy sang isa iya ka 58 anyos nga babae nga gintawag sa ngalan nga si Jeneline Valencia nga taga Barangay Aranda, pero natabo ining insidente sa Barangay Gargato sa tong Pebrero sang kaagahon sa diin ining nasambit yang biktima ang nadudahan sang mga pumuloyo nga aswang Action Rex. Sunod diri kay Police Captain Ryan Bellasario, ang hepe sa Hinigaran PNP, ang kaso nga ginapreparar nila physical injury kag frustrated homicide o kon murder. Depende ina kung paano i-determinar sang ilang sinipag-file sang kaso Action Rex. Ang ilalang galing nga problema sa karon kung nga wala pa ini na file ang kaso sa kalawigon na sang panahon kay wala sang magatindog nga saksi nga magapamatuon abi nga ini siya ang gingapos o kon ginlabo pa to, gintiro kabaslay, kag iban pa ginhimo nila. So, ginpamangkot naton sa Villasario kung wala sang saksi anong mabulig sang mga videos kag mga litrato. Hambal ni Villasario nga hindi gid siya dayon magamit Action Rex sa mangin serbi abing ebidensya sa korte o pagfile sang kaso
Kon ang ini nga mga videos kag litrato wala sang may magtindog man nga among tag-iya sina Action Rex. Pero himo gid sa tikang si Villasariong hepe sa ginagaran PNP nga mapasakaan gid sila sang kaso kung why gid man may mga remedy sila nga pagahimuon. Kaya ang pamilya sining ni Valencia nga 58 anyos ang nagpadulong gid or nagabalik-balik man sa police station agod nga nagapakita sang ila sining intensyon nga magapasaka sila sang kaso Action Rex. Testigos dito sa area na ton. Pero hinating nga makapile ka, nagkanto naman din sa aton, ginasisa naman naton ang complainant kagang victim. So meaning willing sila mag-file cases, sir? Sila dito? Willing naman sila. Willing sila. Sir, anong ginapreparan nyo at case matok sa ila, sir? Maybe physical injuries kagang frustrated homicide or murder. Sir, ang fun, sir, ang mga videos po, sir, hindi to sa serve as evidence magamit aside from sa kasi. Actually, hindi ito natin magamit. Kaya ang natin, unless otherwise kung ang video, sa aton, siya mismo ang testify. Pwede ito mga-collaborate ng aton video. Ang porson sa palayag ni Villasario Angot sa ibang nga balita gibalikan taman ang shooting incident ka nagluntad sang kaligan bila mga Martes sa hapon dira sa may Purok Ipil-Ipil, Barangay Kalumangan, siyudad sang Bago sa diin. Patay diri ang isa ka panel van driver nga si Danny Boy Solina. So yun siya ang luthangon ni Roque Vinco. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Joey Malong ang kaso nakahanda naman kag natalana na gani i-file gid ang kaso kay identified naman ining suspect ang kaso nga murder. So karon ginaplastar na lang nila tanan-tanan Action Rex ini kag pila ka adlaw mga buwas o dason nga adlaw timapsaka na gid nila ini. Ang motibo sang krimen nagapabilin diri nga away sa duta kag may ara na sang daan na sila nga mga away-away ining suspect kag ang biktima kag ining suspetsado nga si Vinco masami naga-involbar or masami ka-involbar ang iya sining ngalan sa land grabbing sa nasambit nga syudad Action Rex labi na gid sa nasambit nga barangay. So gin-check man nilang iban pa gid nga background series so far why gid man pa sang may nahimo nga malain nga krimen ining si Vinco tiya mo nagaling nga ang ngalan niya gagwa nga involved siya sa away duta sa nasambit nga barangay. Dito sa pangingin sa suspect niya, itong kay at kasi hindi naman siya malapit, pero may information kami na kasi ba na siya, marinyo nila siya mag-surrender. Kasi itong wala kasi bata siya. Pero kami, whether mag-surrender siya or hindi, makarito rin sa kaso. Ang lapis na informant sa lapis, yan ang mag-isang certificate. Ay, ano nga case ni ma'am, particular? Murder, sir. Murder ang mga ikay. Ay, si ma'am, ano gid ang na-mention to motive parte sa duta? May mag-o sa mga motive, ma'am? Ang moment niya po, sir. May history na sila yan, sir, na may di pa record na natin sila before involving these personalities man and may 3 weeks. Ang porson sa palayag ni Malong Angot sini pakaronan tani sa hapon ang balita nga jag may basta malapit masubraw 50,000 pesos nga nakuha dira sa syudad sang Silay kagiban pa balita sa Nokpo. Action Brian mo rin nag-report sa mga kaksyon din ka man sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. O nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat ginaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby anay sa iban pang mga aksyon reporters naton. May tisi anay kulang balang imo sining galawas ang Vice
The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa pamati. Dalig ilang mga kaksyon na standbyan ay manumbalik kita sa dilig lamang madugay. Ayos. Sige, may lang ang pagpamati kay Rochelle Folinso, Susana, Donald Cabasag, and sa kay Michelle Castillo Marhin, dira sa Kalumangan, Bago City, kay Toto Tan. May lang ang pagpamati ko no kay Kumarinia Vanessa, Mayo kag Kumaria Jinky Dialagdon, alin sa kay Toto Tan, Bibing Francisco, may lang nga pagpamati dira sa Villa Estefania, no? Sa kay Bibing Francisco, kay Jamel Di Florendo, Lunila Tarosan sa Corner Gatoslao, San Sebastian, no? Bibi Gregorio Yoloara naman si Jorel Gadudo, Kativer, si Christine Minies Villalobos, Kagawa Dimbong Jocampo, Idilaos, kag Nanay Isabel sa Victorias, Gian Resicio, at iya kay Merriman, and Reggie Valencia Tilanas. May lang nga pagpamati gapahunay-hunay sa payag kay Pertigid Kainit Binder Boy ni Sang Villamonte. Salamat gid Reggie Valencia Tilanas. Elizabeth Gamala, Francis Gonzales Villaflor. Salamat gid iho, no? Christian Cabalan kasipong sadya to subong sa ila sa barangay Manghanoy, Lakas Liana, Tagaay, partially damaged pero mayo pa ang wala guba ang balay dako pa ang kwarta ka kibasi da sa kadamo on sang family number kon 500 kamo up to 5,000. Okay, sige. Tagtaganay na to sang Calamity Fund gali. Elvera Hilogo, may lang pagpamati dira sa Charito Heights, Barangay Granada. May lang pag-monitor, no? Okay. Sa iban pa nga mga kaksyon ta. Sige, karon lang ang iba naman
Dugay-dugay, mahina ang kalaban. Sige, daligid lang kay matagtapila ka mga komersyal sa balikay kita dugay-dugay. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas ng stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi nga pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espongar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat may Pabalik na diri sa atong sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 5 na aton oras kadtuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Isa ka persona voluntaryong nagsungka sang iya armas lutango sa kapulisan pagadap sang armas baylo bugas ginapabakod sang kapulisan sa syudad. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Wala pa. Buwas pa wala gano pa tsansa, no? Buwas pa. Buwas pa sa. Ara na. Kapay pa nga buwas kaluhoy, ara na sa, no? Kay Biyernes. Birnis na buwas, no? No, kadasig lang. Kadasig lang sa mga naglaw. Ito ginahunos lang ang numero sa kalendaryo, no? Gani man. Di kapay pa nga may ara kita nga kayuhan, no? Ayo di purma. Sagod sa imong signal da. Adala na sang wala pag-release. Ayo di purma. Sige lang bala. Pag-sagid mo ng dalagan. Basagod mo ng dalagan yun, no? Sige lang, ara na nasa dugay. Ara na. Birahon ta na siya, no? Matamat ka mo da, no? Oo, matamat sino? Padalay. Okay. Abi ko na tirada. Abi ko nanong na matamat na to. Matamat pa sila. Malakat na kutani mo, doy bilin ta ka na, di pag siling mo matamat na. Matamat na sila release, no? Ayo di purma. Amo na importante da. Amo na importante. Releasing mo, no? Para nga daw mangin matawhay bla. Gani ang sitwasyon, no? Di alam ko talaga signal ko. Sige kay ang oras ko daw kapigado gid. Gani man ti ginapabakod karon asang Bacolod City Police Office ining programa nga gin-adapt nila ang armas baylo bugas sa DNT sa sining programa. May nag-surrender nga isa mga persona nga wala lang gin-divulge ni Lieutenant Colonel Ariel Pico ang Force Commander sang Bacolod City Mobile Force ang iya sining ngalan, pero nag-surrender siya sa isa ka homemade shotgun nga may duha ka mga bala nga wala makalupok Action Rex. Dito mo sila pag-surrender niya sang armas lutang 12 gauge shotgun gintagaan ini siya kag ginbayluhan sang tunga sa sakos sang bugas. Amoy ni ang premyo kakabaylo niya sa pag-surrender sang iya sining armas lutang. Ano to armas lutang to? Homemade 12 gauge shotgun. Di mga puntas taas ng kalibre sa gurok sako ay. Base sa kasinirad. Hindi ako mga high power kasi mga isa kasako guro na. Tiniya mga low power arms lang eh kinakabig ang 12 gauge shotgun homemade ni sa Action Rex. Damo tayo in pagdaho siya sang sining persona sang sining
12 shotgun gindungan man sa pagtaho sa iya sining personnel ni Lieutenant Colonel Ariel Pico ang isa ka ang kunto ka sa sako sang bugasti. Nagapanawagan si Colonel Pico sa ato matag paramati nga basi may mga armas pa kamo dira nga ginatago kung may mo i-surrender nyo na kati amo ni ang isa sa programa sa PNP ngati hindi na kamo makasuhan pagabagaton pa kamo sa ginatawag nga bugas. Ang surrender ni isang armas lutang kabay iniya sa aton kampanya sa mga armas nga naga-circular rin sa Bacolod nga hindi mga lisensyado. Kag may arang itong programa actually amo ini ang in-adapt nga proyekto ini armas paindubugas sa ito yung programa nga kanin aton ginamotibar, gina-encourage ang mga may mga armas mga ginakupot balakton Eric nga hindi yung mga lisensyado kon mga hubig lagi na kitilimaw may kagitorin sa ito na Eric taga isang inikarsidente dala sa karituhan sa Barangay Granada nga hindi man magpakilala sa iyang alat kay bangod sa aton masupog ang kampanya against illegal possession of firearms at the same time sa aton nga pamilikan man kag turisyon man sa iyang asawa giturister niya iyang sulpa kag hindi nagalupok sa aton may duwa hindi kapalas ang ayat yan kag napatigayin na ito hindi sa mag-surrender pinagi masato yung mga operatiba at the same time sa ato man asset aton nga ibato hindi mapahitlan ini siya may aray ginapok tayo armas sa mga sulpa sa kunak sa Eric dati nga yun ang ato nga programa nga kung sabi surrender ini siya sa Station 5 sa ato yung sisi commander kay Captain Masakay kag dito kasi kaya nagpagpailuan sang tunga sa sako bugas kamaylo sa pag-surrender niya siya sang sulpa kamayluwa ka balas ang sakyan. Action X si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang Force Commander sang Bacolod City Mobile Force Company sang Bacolod City Police Office. Ang inyo kaaksyon sa Bacolod PNP, ako naman si Action Eric Pobalo Nagasiling, mga kaaksyon sa di ka mga bahay sa Pinas, laputon ka sa Amo Balita ka Serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Kadtuan tanang balita ni aksyon na Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Pediatric vaccination para sa 5 to 11 years old nga mga bata blagi na ginpadayon subong adlaw sa siyudad sang Cadiz. Sa detalye sining balita, we have Action Roger Gotib. Action Roger. Action Rex, tungtod sa karon hindi pa matumod sa Victoria City PNP. Ay, dali lang. Si Action Roger gali to ya. Dinto siya nagkadto man. Ari sa iya gali ho. Sige, Action Roger. Action Rex, nagpadayon sa sining adlaw ang vaccination para sa mga pediatric o sa mga kabataan nga nag-edad 5 katuig pagkanto 11 anyos. Ang gisugtan ni sa Lunes adlaw mismo sa Valentine's Day nga sa diin nakalambot gid lamang sa 160 ka mga kabataan ang natukan na bangod man sa mahina nga reaksyon sa mga ginikanan sa rason nga may mga balibad sila nga naga-module pa kag naga-online pa klase ila sini mga kabataan. Now, ginhimo na lang sinisang amon nga local government kay pinagiman sa Dr. Maria Victoria Ibanez nga ituon siya sa katapusan nga adlaw sa weekdays na binigid ang Huwebes kag Biyernes kag posible mga regular na ini. Pero sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez bastante ang vaccine gani nga ang ila target nga ang 1,000 ginallocate sa probinsya mapaubos nila sa isa lang punta na semana. Nang damo ka supply subong actually sa inila nga semana nagpangayo kami sang 1,000 doses. So far damo patabilin dir kay inaon sa makalabot ani kami 200 sang Monday pero wala kami kalabot sabay pa karon kay sa buwas magamat-amat na bilang
mga ginikanan nga magsangila kabataan sa arena. Damot ta supply kon maubos ang province hambal ng dayon para makadeliver sila. Base sa data nga padala action track sa DOH sa Region 6 nga may ara 22,000 sa mga kabataan na more or less ang dapat maturukan o kumabakunahan sa sining kategory sa 5 katuig tub 11 anyos kid diri sa may siyudad sa Cadiz nga dapat kumplitohon sa amon diri nga local government. Report gikan sa siyudad sa Cadiz aton mga ka-aksyon sa diin ka man sa pinasabuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Guti Mega Report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon Roger Gote. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. Live extension vitamin D3 anay, no? The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga. Aksyon kay Aksyon Nelson Patinio Tanaya sa First District sa syudad sang San Carlos. Mga kaaksyon, 4 ka persona arestado diri bangod sang illegal nga pabulang. Ay, puwerte ha. May mga bulangiro na subong mo bisan paano ya. Yaring countdown sa report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Yes, Action Rex, arestadong 4 ka mga persona tungod sa illegal nga pabulang sa Purok Santol, Barangay Quezon, Ciudad sang San Carlos. Sa ginisa nga puwersa sa San Carlos PNP Maritime Group kagasikan maneuver platoon sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon Jr. o IC Chief of Police sa San Carlos City. Natigayon nga maristar ang mga otoridad sa akto nga nagapatigayon sang illegal nga bulang sanday Terso Bago, 51 anyos, may asawa kag lalaki, pumuluyo sang Indrina Street, Barangay 5, Ciudad sang San Carlos. Saldi Plising, Senior, 54 anyos, sang Vilay, San Carlos, Prosperidad. Fernando Hacosalim, 55 anyos, ang Puroka Rambutan, Barangay Bunga, Don Salvador Benedicto, kag Emmanuel Barbosi, Senior, 61 anyos, ang Mansfield Subdivision, Barangay 2, sang Ciudad sang San Carlos. Natigayon nga makuha sa mga otoridad sa ila posisyon kag kontrol ang 4 ka mga patay nga mga manok. Sa karon ang 4 ang detinado sa custodial facility sa San Carlos sa pulis sa pagbayular sa Republic Act 1602. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, kaaksyon nyo Nelson, pati nyo nagasiling, mga kaaksyon din kaman sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Nelson Patinio sa iluhantang balita ni Aksyon Arlo Ticar sa syudad sang Victorias. Atong pagtirobla kay San Omparho daw utang kuno tong ang gulong mo ginasunod sang mga kapulisan ta, pero person of interest hindi pa matumod sang kapulisan. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Arlo Ticar. Sa detalye sining balita, Aksyon Arlo.
Action Rex tungkol sa karon hindi pa matumog sa Victorias City PNP kung sino ang ilang mga person of interest bangod base sa CCTV footage nga ilang sini nga nakuha tuman kabard ang image ang suspect nga may medium belt ang panglawson kag nagsakay ini sa isa ka motor nga amo ang gingamit bilang gateway vehicle pagkatapos nga nahimo ang nasambit nga krimen. Sunod sa statement ni Police Lieutenant Colonel Joseph Pajardo, ang City Director sa Victoria City Police Station sa interview sa Action Radio nga isa na lang kaanggulo ang ila sini nga tutukan sa karon diin ini may angot sa negosyo sang napatay nga si Iksan Umpar nga gintiro sa tong Pebrero 1 mga tukna alas 6:10 ang gabi dira sa may barangay 4 Siyudad San Victorias. Sa karon Action Rex sa kay Police Lieutenant Colonel Joseph Pardo nga ila hatagan sang bugat nga opisaon ang parte sa mga nakautang sa biktima kaga ginahatagan sang dako nga igtalapangod kay amo ini ang malapit nga anggulo parte sa motibo sa nasambit nga krimen. Ang biktima nga si Umpar Action Rex ang may 4 kini ka bloke sa merkado sa Siyudad San Victorias kag mahilig ini sa poker games sakit na ini siya ang nagapahuraman sang kwarta o lender sa mga persona nga mahilig sa sugal ilabi na sa online sabong. Sa dugang sini yari ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Joseph Pajardo sa interview sa Action Radio. So far isa sa ang gulo na ang gina-procedure subong ang mga sa business niya sa may mga nakautang, no? Is involved in sa online, no? Araman siya wala siya franchise but mahilig man siya sa online, no? Ang business. And isa na ang ginatanaw naman kung mga nakautang sa iya. So natin sa malapit sa subong na unggulo sa tingnan sa base sa pagpadayon sa investigasyon. Si Police Lieutenant Colonel Joseph Pajardo sa interview sa Action Radio. Report nagikan sa Siyudad San Victorias, this is Action Aeronautica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson na Arlo Ticar. Constipation ang problema ninyo. Balukang constipation is a mother of all. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga maka-focus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga passing para ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako ba si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod!
Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Henry Espolgar dari sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon
Marlon Genovea, diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang nasa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa atong sining nga pangalagan kay Erwinoy Gonzales, may lang nga pamati kag Remark Estares and Jose Erson Lapinigonio kay Dino Alik Polspat, may lang nga pamati, no? Sige, kay diri sining nga bahin takpan ta na ang ato sining nga pangalagan, kita-kits kita buwasa diri sa inyo sining nga palatuntunan. Standby na sa This Is My Life, sunod sa Diligi Lamang Madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sini ka-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong, mga ka-aksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, maraming salamat sa inyong pagpamati.